amon Ginoo nga nagakabuhi ka nagari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuwig sa mga katuwigan. Amen. Maglingkod ang tanan ka magpamati kita sang pulong sang Dios. Balasahon, gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang kadutaan sa mga tribo ni Zabulon kag ni Neftali sang una, ginpakahuyan. Pero ang palaabuton, magadala sang kadungganan sa sini nga kadutaan, halin sa Mediteraneo, pakadto sa sidlangan, sa duta, sa tabok sang Hordan, pag-Galileya. Sa diin, nagaestar ang mga dumuluong. Ang mga tawo nga nagalakat sa kadudulman, nakakita sing dako nga kapawa. Nagaestar sila sa duta sa mga landong, pero karon ang kapawa nagasilak sa ila. O Ginoo, ginatagan mo sila sing dako nga kalipay. Ginhimo mo nga magmalipayon sila. Magahugyaw sila sa imo ginhimo, subong sang paghinugyaw sa mga tawo nga nagaani, ukon sa mga tawo nga nagapartida sang inagaw nga mga manggad. Kay ginbali mo ang gota nga nagapabugat sa ila, kag ang baston nga nagahanot sang ila mga abaga. Ikaw ang naglutos sang pungsod nga nagpigos kag nagpamintaha sang imo mga tawo, subong sang imo paglutos sa tuanay sang mga hangaway sang Midian. Ang mga butas sang nagpanggubat nga mga hangaway, kag ang tanan nila nga mga bayo nga nabulit sang dugo, pagasunugon sa kalayo. Ang isa ka bata matawo sa aton. Ang isa ka anak nga lalaki ginhatag sa aton, kag siya ang aton mangin pangulo. Pagatawgon siya, maalam nga manuglaygay, gamhanan nga Diyos, amay nga wala sing katubtuban, prinsipe sang paghidait. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Dios. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka, uduta. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka uduta. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka, uduta. Magkalipay ka mo, tanan nga mga isla sang kadagatan. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka uduta. Ang mga panganod kag ang kadudulman, yara sa palibot niya. Ang iya trono, napasad sa katarungan kag hustisya. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka uduta. Ang kalayo nagauna sa iya, kag nagasunog sa iya mga kaaway sa palibot niya. Ang kilat nagapasanag sang kalibutan. Ang duta nakakita sini, kag nagakurog. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka uduta. Ang mga bukid nagakatunaw subong sang kandila sa atubang sang Ginoo. Sa atubang sang Ginoo sang bugos nga duta. Ang mga kalangitan nagasugid sang iya pagkamatarong, kag ang tanan nga mga katawhan nakakita sang iya kagamhanan. Ang Ginoo amo ang hari, magkalipay ka uduta. Balasahon gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Efeso.
Magpasalamat kita sa Dios kag Amay sang aton Ginoong Hesukristo. Kay iya kita ginabugayan sa aton paghiusa kay Kristo, paagi sa paghatag sa aton sang tagsa kasahi sang espirituhanon nga mga pagpakamaayo halin sa kalangitan. Sa wala pa matuga ang kalibutan, ginpili na kita sang Dios nga mangin iya paagi sa aton paghiusa kay Kristo, agud mangin balaan kita kag wala sing kasawayan sa iya panulok. Tungod sang iya gugma, ang Dios nagpatod na nga daan nga paagi kay Hesukristo, kita mangin iya mga anak. Amo ini ang iya nahamutan kag kabubuton. Dayawon ta ang Dios tungod sa makatilingala nga paagi sa pagpakita niya sang iya kaayo nga iya ginhatag sa aton sing bugana paagi sa iya hinigugma nga anak. Sa sini nga kabangdanan, halin sa pagkabati ko na hanungod sang inyo pagtuo kay Ginoong Hesus kag sang inyo gugma sa mga tumuluo. Wala ako maguntat sa pagpasalamat sa Dios tungod sa inyo. Ginadumdum ko kamo sa akon mga pagpangamuyo, kag nagapangayo ako sa Dios nga aton Ginoong Hesukristo, ang makatilingala nga Amay, nga iya ihatag sa inyo ang Espiritu, nga amo ang magahatag sa inyo sing kaalam, kag magapahayag sa inyo sang Dios, agud nga makilala ninyo siya. Nagapangayo ako nga ang inyong mga huna-huna mabuksan kag makita ninyo ang iya kapawa. Agud inyo mahibaluan kung ano ang paglaom sang iya pagtawag sa inyo. Kung daw ano kabugana ang makatilingala nga mga panublion nga iya ginasaad sa iya mga tumuluo. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Dios, palihog magtindog. Ang ginuyana sa inyo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Mateo. Sa sadto nga tion, nagpalapit ang magintutunan kay Jesus kag nagpamangkot. Sino bala ang labing dako sa ginharian sang langit? Gani gintawag ni Jesus ang isa ka bata, kag ginpatindog siya sa ila atubang, kag nagsiling, dumduman ninyo ini, kung indi kamo magbaylo, kag mangin kaangay sang mga kabataan, indi gid kamo makasulod sa ginharian sang langit. Kag ang bisan sino nga nagabaton sang kasubong sini nga bata sa akon ngalan, nagabaton sa akon. Maghalong kamo nga indi ninyo matamay ang isa sining mga katawhan nga kaangay sang magamay nga mga kabataan sa atubang sang Dios. Nagasiling ako sa inyo nga ang ila mga anghel sa langit yara perme sa presensya sang akon Amay sa langit. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Mga kauturan, maayong hapon sa inyo tanan. Sang seminarista pa lang ako, sang
bago na ako nagapaayo ako sa akong sakit. Wala ako anay nagbalik sa seminaryo sang mga first week sang January bangod kinahanglan ko magpahuway. Kag 5 years ago diri sa kumbento, isa ako sa nakasaksi kung paano gintukod ang sadsad pasalamat. Bangod lang kay sa isa ka simple nga meeting sa Kabanya sa Payag dira sang una, kaupod si Monsignor John kag ang mga choir members dira sa babaw subong. Ini nga sadsad pasalamat nahatagan sing katumanan kag subong yari nakita sa ikalima nga tuig. Kag isa sa mga rason nga amon ginistoryahan kung nga may rason kita nga magsadsad pasalamat bangod kung aton lantawon ang aton retablo mayor sa aton altar, ang sa pinakaputok-putukan hindi si Santa Monica kundi ang Senyor Santo Niño. Gani kita bilang mga panayanon, bugal naton nga ginasiling that we are the second cradle of Christianity after Cebu. Kag nagapati kita nga ang Kristyanismo nga nag-abot diri sa aton banwa, nagsugod mismo indi sa istruktura sang simbahan. Tanan naton nga pagtuo nagsugod sa kay Kristo, sa Santo Niño. Kag ang aton mahal nga patrona si Santa Monica nagabulig sa aton nga idulong kita papalapit sa sabak sang mahal nga Dios. Huuyara sa putok-putokan sa pinakamataas si Santo Niño. Kagano ang silingon sini, nga kung sino ang kabalo magpakanubo, amo ang tawo nga pagapataason, pagabayawon. Kag kung sino ang hindi kabalo magpakanubo, kung sino ang nagapakanubo, pagapataason. Kag kung sino ang matinaas-taason, pagapakanubuon. Mga kauturan, madali naton makilan-an ang isa ka balay kung Pilipino ang gaistar. Hindi lang sa walis tingting o kung walis tambo, hindi lang sa may tabo sa banyo, kundi makilan-an naton ang isa ka balay kung Pilipino ang nagaistar, kung may makita kita nga Santo Niño. Huo halos tanan nga balay may ara sang Santo Niño, sa istante, sa opisina, sa tindahan, kung kaisa malapit sa puwertahan, kag masami ang aton mga Santo Niño yara gid sa aton nga altar. Ang Santo Niño hindi lang sang dekorasyon, hindi lang sang souvenir. Ang Santo Niño yara sa aton tagsa ka panimalay. Bangod nagapati kita nga ang Santo Niño kaupod naton sa aton pagpanglakaton. Nga ang Santo Niño ginakabig naton nga miyembro sang aton pamilya. Gani ang iban nga mga sekta ginapatawan kita. Ngaman, ginapatawan nilang aton debosyon bangod siling nila nga ang bata man gihapon. Kay si Kristo nagdako, nagpangwali, nagantos, namatay kaginlubong. Matuod man kung paminsaron, apang ang aton santos ng Ebanghelyo subong, nagapahanumdum sa aton sang rason, kun nga agin pili ni Jesus ang isa ka bata sa pagpahangop sang ginharian sang langit. Sa aton Ebanghelyo, nabatian naton nga ang magintutunan ni Jesus nagpamangkot, sino bala ang labing dako sa ginharian sang langit? Di bala amo man ini masaming aton pamangkot? Sino ang pinakamayad nga atleta? Sino ang pinakasikat nga singer? Sino ang pinakamayad nga artista? Sino ang pinakamanggaranon nga tawo sa kalibutan? Sino ang pinakamabaskog nga pungsod? Kag ano ang sabat ni Jesus? Nga ginkakibot sang tanan. Wala niya gintudlo ang pinakamakagagahom. Wala niya gintudlo ang pinakamaalam. Ang sabat ni Jesus, ginbutang niya ang isa ka bata sa tunga nila.
kag siya nagsiling, kun indi kamo magbag-o, kag mangin kaangay sang sini nga bata, indi gid kamo makasulod sa ginharian sang langit. Nga abata, nga abalabata ang gingamit ni Jesus agud ipahangop sa aton ang ginharian sang langit. Mangkauturan ang bata mahuyang, fragile, wala sing gahom, nagadepende sa iban. Ang bata wala sing tingog, wala sing ranggo, wala sing kontrol. Kag siling ni Jesus, amo ini ang modelo, ang pinakalabing dako, amo ang pinakagamay. Pagpamangkuton naton ang aton kaugalingon, nga malapit sa aton nga mga Pilipino ang piyesta sang Santo Niño. Kag nga Pilipinas lang ang nagasaulog sang sini nga kapiestahan. Bangod kita nga mga Pilipino na aliw o kun palangga gid naton ang mga kabataan. Di bala sa aton pamilya kung may nagabusong gani, ang lolo kag lola kag ang tanan nga miyembro sang pamilya nagabakal na sang mga kuna, sang mga biberon, sang tanan-tanan. Tanan-tanan nga miyembro excited. Kag sa pagwa sang bata sa tiyan sang iya iloy, ang masami naton nga pamangkot, sino ayhan siniya kay tsura? Kay sino iniilong nag-ilog? Kay sino ni ayhan mata? Bisan ang ngisi sang bata, bisan ang pagtulo sang laway, bisan ang pagkadusmo, ginabantayan naton. Tanan kita excited, tanan kita naaliw sa bata. Di bala sa family reunion, basta may bata gani, basta arang aton mga apo, sila gid perme ang center of attraction. Naaliw kita sa mga bata, kag hindi ini aksidente, bangod ang Ginoo mismo ang naghatag sang aton sang isa ka modelo, mangin kaangay sang isa ka bata. Kag klaro ang ginsiling ni Jesus, kun indi kamo magbag-o, kag mangin kaangay sang sini nga bata, indi gid kamo makasulod sa ginharian sang langit. Ano ang siling ni Jesus? Wala lang sa nagsiling nga mangin kaangay sa sini nga bata. Ang ginsiling ni Jesus, magbag-o. Change. Nga man, because there is something in us, there is something in a child that slowly we lose as we grow older. And what is that? The readiness and the willingness to change. Mga kauturan, ang bata hindi sang palakon. Ang bata wala nagapakigkompetensya. Ang bata wala nagapakuno-kuno nga sarangan ko ni nga ako lang. Ang bata nagasalig, may kababaang loob, may pagtitiwala. Ang bata mahibi subong, pagkaangan-angan, nagapatawa na. Ang mga bata nagainaway subong, pagkaangan-angan, bati na naman sila tanan. Nagaobras ang katuntuhan subong, pagkaangan-angan, nagahimo naman sang kaayuhan. Mga kauturan, how about us when we grow up? Paano kita sang nagdako kita? Akig sang last week, after 10 years, akig man gihapon. Kaaway naton sa nagligad nga tuig, subong nga tuig, kaaway man gyapon naton. May ginahimo nga sala 5 years ago. And 5 years later, ginahimo man gihapon ang sala. Kay nakasanayan na. Kay parte na sang sistema. Ang bata, bangod hindi pa klaro sa bata kung ano ang tama, kag ano ang sala. Amoy na kinahanglan naton eksplikar. Kinahanglan naton tudluan. Kinahanglan naton sugiran ang bata kung ano ang tama kag sala. Pero kita nga mga dalagko na, pagbalaan mo na nga salain mo ginahimo, kag ginahimo uman sa gihapon, kag padayon mo man gihapon ginahimo,
kag ginapanindugan mo pa, hindi na inasang kakulitan, hindi na inasang kasabaran, o kung kapag kamasabad, ano ang tawag sina? Matiga ang bagol, dungol. Mga kauturan, sa nagdagko na kita, gusto naton makipag-agawan sa pwesto. Gusto naton may pamatud-an kita sa aton kaugalingon. Nagatigulan kita, gusto naton makipagkompetensya. Nahuya kita magpangayo bulig sa iban, bangod sang aton bugal, nga kaya ko ni, bisan wala kamo. Nahadlo kita magsalig, bangod sang last time, nga nagsalig kita nga buong buo, gintunto lang kita. Nahadlok na kita magpatawad, bangod ginaabuso lang aton nga kaayo. Nahadlok kita magpalangga, bangod wala man ginabalikan. Kag amat-amat, nalilipatan naton ang pinakamadalong nga parte. Nadudulaan na kita sang pagsalig sa mahal nga Dios. Liwat ang pamangkot, sino sa inyo ang gusto makasulod sa langit? Sino gusto makasulod sa langit, bayaw kamot? Sige, una lang kamo. Sino gusto makasulod sa langit? Anong sabat ni Jesus? Kung hindi ka mo magbago, kag mangin kaangay sang sininga bata, hindi ka mo makasulod sa ginharian sang langit. Gusto nyo langit? Ang sabat, magbago, hindi pagpatig-aha ang inyo mga bagol. Kag isa ka rason kung nga malapit ang Santo Niño sa aton mga Pilipino, bangod sa tunga sang kaimulon, sa tunga sang kabudlayan, sa tunga sang mga kalamidad, sa tunga sang kung short na aton nga kwarta, kung mag-abot ang balatian, when we are broken-hearted and lost, and when problems becomes heavier and heavier, nagatulog kita sa Santo Niño. Nagahutik kita sa Santo Niño. Tabangi ako, tabangi kami. Buot silingon, ang Diyos nagpuyo upod sa aton. Buot silingon, ang Santo Niño, isa ka Diyos na nakiisa at nakisama. Buot silingon, ang Diyos wala nagapabaya, kag wala nagapangbaya. Mga kauturan, kabay pa nga sa sining piyesta, pagsaulog naton sang piyesta sang Santo Niño, hindi lang dapat magpabilin sa pagsadsad naton, kag sa pagpinalagubo sang aton drum and bugle. Kabay nga sa pagsaulog naton sining sadsad pasalamat, masalapuan naton ang grasya sang Dios, kag mangin kaangay kita sang isa ka bata, nga nagasalig liwat, nga nagapangamuyo, nga wala nagapakuno-kuno, nga kontrol naton tanan nga bagay. We do not need to be strong to be loved by God. We do not need to be perfect to be loved by God. Tagsubong ang pagpangagda sa akon, sa inyo, sa aton tanan. Ang pagpangagda ni Jesus sa aton, nga mangin kaangay kita sang isa ka bata. Hindi sang bata-bata. Hindi sang isip bata. Mangin kaangay sang isa ka bata. Kag pangayoon naton sa Santo Niño ang grasya, nga tudluan kita magpakanubo, magpaubos, magsalik liwat, kag itugyan naton ang aton kabuhi sa kamot sang maluluyon nga Dios. Viva kay Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Viva kay Senyor Santo Niño! Bendisyonan kita tanan sang mahal nga Dios. Amen. Palihog magtindog ang tanan. Nagatuo ako sa Diyos, amay makagahom sa tanan, mamubuhat sang langit kasanduta. Nagatuo ako kay Kristo ya nakabugto ng aton Ginoo, naging panampon sa lalang sang Espiritu Santo,
inanak ni Santa Maria nga Birhen, insakit sa sugo ni Poncio Pilato, nilansang sa krus na matay kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa katlo-kadlaw na panahon siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, ka nagalingkod sa tuusan Diyos nga Amay, nakagahom sa tanan. Gikan dito makakaripa siya liwan sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, saging kaupdan sa mga santos, sa pagpatawad sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Hinigugma nga mga utod, mga muyo kita sa aton Ginoong Hesukristo, nga nangin isa ka bata para sa aton, agod nga mangin anak kita sang Dios nga Amay. Ang aton sabat, o Ginoo, pamatian mo kami. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa simbahan, agod nga katulad ni Kristo, magpadayon siya sa pag-ulikid kay sa pag-atipan sa mga nagakinahanglan kag nakulangan sang paghigugma, mga muyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa mga nagadumala sang aton banwa, agod mapahilayo sila sa pagsulay sang manggad kag gahom, sa baylo mag-alagad sila sing himpit sa tanan, mga muyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa mga kabataan, agod nga magtubo sila sa pagtuo kag sa paghigugma, kabay nga mapahilayo sila sa mga bisyo nga makahalit sang ilalawas kag kalag, mga muyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa mga nagaantos, ginagutom, nagamasakit kag mga nadulaan sing paglaom, kabay nga paagi sa aton pag-ulikid kag pag-atipan, mapabatsyag naton sa ila ang paghigugma sang Dios kag ang iya padayon nga pagtabang, mga muyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. Para sa aton parokya, kabay nga magbinuligay kita, agod nga kita makabalay sang isa ka katilingban, sa diin nagahari ang paghigugma, kalinong kag kabalaka, mga muyo kita. O Ginoo, pamatian mo kami. May gugmahon nga may pamati ang mga pangamuyo sa mga kubos kag mga mapainubuson. Buligi kami agod nga katulad sang isa ka bata, magtubo sa amon ang pagsalig kag pagtuo sa imo, nga amon amay kag dalangpan. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod kita kapag padayon sa aton santos nga paghalad.
palibog magtindog. Magpangamuyo kamo mga utod ako nga aton sakripisyo. Mahamutan unta san Dios amay makagahom santanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kagay mayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslan ng kagsang bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga amon tagtuga, ginahalad namon mga dulot nga tinapay kag bino sa pagdumdum ng imo bugtong anak nangin isa ka bata. Himuang ang amon mga dulot mangin iya sakripisyo. Siya nga nagdala sang patawad nga paghidaid sa kalibutan. Napangayon namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo, ibayaw inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kagangay gidi ko mapusladon sa aron kaluwasan, nga sa gihapon sa tanan nga duog mapasalamat kami sa imo Ginoo santos nga may gamhanan kag walay kadapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kay bisan nagakabuhi siya sa gihapon upod sa imo diri sa imo himaya, si Kristo nga Ginoo ginpakita sa amon sa bag-o nga paagi, sa makatalanhaga nga misteryo nga amon ginasulog karon nga adlaw. Bisan pa nga wala si may makakita sang iya himaya subong Dios, karon makita gid siya subong isa sa amon. Imo siya anak sa wala pang panahon, apang karon nga adlaw na tawo siya sa panahon sa pagtingob sa tanan nga mga tinuga, sa idalom sa iyang pagdumalahan, sa pagpatindog sa mga napukan, sa pagtuytoy sa mga katawhan nga nahulog sa sala, pakadto sa imo langitnon nga ginharian. Gani upod sa mangheles sa langit, nagabansag kami sa imimaya nga nagasiling. Maglungod ang tanan. Santot ka nga todo Ginoo ang tuburan sa tanan niya pagkasantos. Gani padalangin mo Espiritu sa pagpasantos ng mga dulot. Agud nga may ini para sa amon. Nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Heso Kristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga yagin baton si kinabubuton. Yagin kuha kag pamiyak-piyak ang tinapay samtang nagapasalamat sa imo. Kaya yung panagtag sa iya magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka magkaon kamo sini, kay niya mga akon lawas, ngay katugyan para sa inyo. Subuman, pagkatapos ang panyapon, iyagin kuha ang kalis sa pasalamat sa liwat, kaya ginpalibot ini ang kalis sa magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom kamo sining kalis, kaya ini ang kalis ang akong dugo, ang dugo sa bago kagulay katapusan nga kasugtanan, igaula para sa inyo, kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala, himuwa ninyo ini sa akon handumanan.
Ang misteryo sang pagtuo. Ganyo amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sa kabuhi kag kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sa kandumanan sa pakamatay kapag abanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami kay mo kaming kabig mga takos sa pagatubang sa pagalagad sa imong sining sakripisyo. Nagapakiloy kami ng Espiritu Santo magpiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan, imbita siya sa pagigugma pod sa among Santo Papa nga si Leon, sa among obispo nga si Victor, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma mga sakop siningamon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pag-aabyan, batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kaming yari diri karon nagatambong agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka magimaya kami sa imo pod kay Santa Maria Birin Iloy sang Dios, upod kay San Jose Iyabana, upod sa mga apostoles, Santa Monica, kag sa tanan nga mga santos nga nagpamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, kagupod sa iya kag dira sa iya, ginahatag sa imo o Dios sa may makagaom sa kaisahan sa Espiritu Santo ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuwig sa mga katuwigan. Magtindog ang tanan. Tungod yagin sugo sa aton maluluwas, kag suno sa yagin siling, at agi siya magpangamuyo kita sa dako nga pagsalig.
Luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan niya kalautan, at agi kami sa pagidahi sa mga inadlaw. Buligi kami kung maluwas kami gihapon sa sala. Paliguna kami sa tanan niya mga palaligban, samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Heso Kristo, ikaw nang siling sa imong mga apostoles, ang pagdahit kinabilin ko sa inyo, ang akong pagdahit kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamda nga amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imong simbahan, kag suno sa imong ginsiling, matagi siya sa imong pagdahit kapag hiusa. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan niya mga tuwig sa mga katuwigan, Amen. ang pagdahit sa Ginoo yara gihapon sa inyo. Kagyara man sa imo. Maghatagay kamo sing paghidait. Palihog magluhod ang tanan. Yari sa Iso Kristo, ang Kordero San Diyos, yari siya nga nagawala sa mga sala sa kalibutan, bulahan, maginadapit sa bangkete sang Ginoo. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an, apang imit lang lamang ang isa ka pulong, kag mag-ayo ang akon kalag.
Mga muyo kita, umigagmaon nga amay, imo kami ginbusog sa bangkete sa kadungganan sang bata nga natawo sa Birhen. Nagaampo kami nga kami magtubo sa kaalam, kag subuman sa pagtuo, kag sa mga buhat, sa paghigugma agod nga imo kami mahamutan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali. Mayong hapon sa inyong tanan. Viva Señor Santo Niño! Excited na kamo magsadsad. Anyway, before that, pasalamat lang kita sa tanan-tanan nga nagtambong sa sining hapon sa atong nga pagsaulog sa pagpadungog sa aton Santo Niño, Señor Santo Niño, diri sa aton sa Panay na mensionar ni Reverend Gab Gina, no, nga ara sa dira sa tuktok sa aton nga retablo, kag ginapatihan nga tungod nga ang mga misyonero, no, halin sa Cebu, ikaduwa kita diri nga ginbisitahan, ginapatihan nga may dalaman sila nga imahin sang Santo Niño. Hindi lang kita wala pagid nakutkot, no, ang history kundi ina ato ina nga imahin kasubong sang sa Cebu. Hindi man na pwede siguro nga amo ina gid ang ara dira, no, kay ulihin na gin pundar ang aton simbahan sang sa ila nga pag-abot diri sa isla sang Panay. Anyway, kung ano man ang historya sini, ang importante nga natagaan naton siya sang pagpadungog sa ikalima na katuig, no, sugod nga nag-umpisa ining sadsad pasalamat. So ginapasalamatan naton ang aton gid nga honorable nga mayor, no, nga nagsuporta sa aton sa siningay likuton, Honorable Mayor Jonathan Besa. No, palapakan naton siya. Upod ang iyang pamilya, ang iyang tiayon, Mrs. Josephine Besa. Sa aton nga mga konsehalis ang Banwa, ngayari diri, ang kapulisan naton diri sa Panay, ang MDRRMO, ngayara dira, no, sa Gwa, standby kung may mga emergency kita karon. Ang TRU, traffic siguro ini, no, officers, kag ang Bureau of Fire naton diri sa Panay, ang Municipal Tourism Office, no, nga nagpaking-angot man sa aton opisina para sa sining selebrasyon. Ang aton nga mga individual sponsors, no, ang padayon nga maalwan nga mga tawo, no, nga nagasuporta gid kung ano ang mga aktibidades ng aton parokya. Ang 88.1 Spirit FM nga yari diri live nga nagahatag sa aton. Ang Jesser TV. Ang tanan nga mga tribo nga yari diri subong hindi ko na kamo pagpaisa-isahon kay kadamo sa inyo. Ang pamilya de Los Reyes kay Franklin kag Sybil Bilianis sa aton nga karos ang kag-imahin sang aton ninyong ang Santo Niño de Panay. No, ginpangalanan naton ina siya nga Santo Niño de Panay. Kay hindi na naton dito makita yatong gindala diri sa mga Espanyol nga imahin. So nagpahimo lang kita last year kag ikaduwa na niya na diri nga pagprosesyon. So, ginpangalanan naton siya nga Santo Niño de Panay. Sa aton nga mga
partner naton sa LGU kag sa mga barangay captains no sa mga barangay nga nagpasakop subong kag sa ilang mga opisyalis madamo nga salamat. Ang barangay CVO sa poblasyon Ilaya, poblasyon Tabok kag Tansa Sur no dito gina sa pagpasalom na nagbulig man sila dito kag ang sadsad pasalamat team no ara sila dito sa ibabaw no ang katapo man sang aton nga choir nga sila gid ang nagpasimuno sila ni Reverend Gab Gaina kaupod ang anay nga paroko diri sa Panay and the late Monsignor John Lusa. Kag sumo man ginapasalamatan ang Santo Niño Chapel sang Bagakay nga nagdalaman sang ila patron diri ang Santo Niño Chapel sang Bato no Bato gimano Bato okay kag Santo Niño Chapel sang Tansa Sur 1 2 3 no tatlo man lang to sila kag apat may ang sitio Sablayan no ato man dito sa likod kaya hindi na sila diri maka-forward pa. So sa inyo tanan, madamo gid nga salamat. Kag pagkatapos sining aton diri nga misa, pagkatapos ang bendisyon, ma-plaster kita dito sa atubangan sang stage, no? Kay may short program sa diin ang aton mahal nga mayor magpakighala, magighambal sa aton, may mensahe siya para sa aton tanan. So ginahinyo nga pagkatapos diri sa misa, diretso na kita dito ka magplaster kita dito sa atubangan sang aton stage dira sa atubangan sang tourism office. Okay? So kag hindi na kita magbumbo-bumbo kay may jutay kitang programa pagkatapos sining misa. So sa inyo tanan, madamo gid nga salamat sa inyo nga padayon nga pagsuporta sa aton programa kang mga aktibidades sang aton parokya. Labi na gid sa sining nga Domingo sa diin aton ginapasidunggan ang aton mahal nga Santo Niño. Viva Señor Santo Niño! Palihog magtindog. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo. bendisyonan kamo tanan sang Dios, sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa paghidait tapos na ang santos nga misa. Salamat sa Dios. Viva kay Señor Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño de Panay! Mayong hapon sa inyo tanan.